publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Desyembre 9, 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatean pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa balita lokal, benepisyo sa nagretiro nga Provincial Treasurer on hold bangod sa ginapangatubang nga investigasyon. Apat ka mga LGU sa Negros Occidental nagpangabay moratorium sa pagbaton sang LSI kag returning overseas Filipinos. Sa mga nagapangunang nga balita national, report angod sa bribery history sang Senovac ginausisa na. DTI Secretary positibo sa COVID-19. Tag sa aton balita international, UAE nagpahayag sa Sinopharm vaccine may 86% efficacy batok sa COVID-19. Tag sa aton balita sports, Harden nagreport na sa training camp sa Houston Rockets. Tag sa aton balita entertainment, Angel, Catherine, Sarah, Kim Vice, Kim kag Vice nakasulod sa Forbes Asia sa Top 100 Digital Stars. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Standard Time, alas 6:13, kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpa-recall sa Provincial Legal Office ang Certificate of No Pending Case ni Anay Provincial Treasurer Nilda Generoso bangod sa investigasyon batok sa iya. Ini ang may kang tanan sa questionable nga napagpagwa sa mga dokumento halin sa Provincial Treasurer's Office sa Kapitolyo Provincial. Sa interview sa Aksyon, Radyo Bacolod, ginpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelas Jr. nag-umpisa na ang preliminary investigation kay Generoso agud hibaluon kung ini ang may administrative liability bangod sa natabo. Dugang pa ni Nelas, on hold man ang tanan nga mga benepisyo ni Generoso samtang wala pa mapagwa ang resulta sa investigasyon. Nobyembre 26, 2020 alas 7 sang gabi isang masaksihan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang job order casual nga nagapagwa sa mga dokumento halin sa PTO nga ginalakipan sang summary of receipts kag collection reports tubtob tuig 2016. Ini nga mga dokumento ang ginkustudiya sa Provincial Safety and Security Division kag magaserbe bilang ebidensya kung may pasakaan sang kaso. Si Generoso ang nagretiro sa tung Desyembre 1, 2020. May command responsibility man mo kay under na sa opisina at may proper procedure man mo for the disposal of public documents. Kasi among opinion kag sa among first glance sa pagdantaw namon sa mga documents, public documents, dayon sa office of the provincial treasurer ng mga collection and deposit report. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelas Jr. Sa dugang nga balita lokal, 4 ka mga local government units ukon LGU sa Negros Occidental ang may nakapending aplikasyon sa Regional Interagency Task Force para sa moratorium sa pagbaton sang locally stranded individuals kag returning overseas Filipinos sa Negros Occidental. Sa record ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zepard Gerhard Telian, ini nga mga LGU amo ang Kawayan, Calatrava, Manapla kag Hinubaan. Surubay kay Ilian, ginahulat pa ang pag-aproba sang RITF sa among mga aplikasyon. Ginpresentar man ni kay Ilian ang mga moratorium nga una na aprobahan. Ini ang sa Ilog sang Desyembre 20, 2020 tubtob Enero 3, 2021. Sa La Carlota nga nag-umpisa Desyembre 22, 2020 tubtob Enero 2, 2021. Sa
Sa Banwa sa Pontevedra, Disyembre 22, 2020, tubtob Enero 5, 2021. Ang sa syudad sang Sagay, Nobyembre 26, tubtob Disyembre 10, 2020. Kag kabugusan nga Negros Occidental, Disyembre 24, 25, 31, 2020. Kag Enero 1, 2021. 38,231 ka mga locally stranded individuals returning overseas Filipinos, overseas Filipino workers kag migratory sugarcane workers ay nag-abot sa Negros Occidental. Ini sa datos nga presentar ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zepard Gerhard Kailian sa period humalin Marso 30, 2020 tubtob Disyembre 8, 2020. Ini ang ginalakipan sa 9,000 o kung 9,193 ka mga ROFs kag OFWs, LSIs halin sa Manila kag Cebu, kag sa kabilugan 25,902 kag MSWs halin naman sa Antique, Aklan kag Negros Oriental nga may kabilugan nga 3,136. Suno kaya kailyan ang Disyembre 1 tubtob utso amo ang simana nga may pinakadamo nga nag-abot nga LSI kag ROF sa Negros Occidental nga nagalabot naman sa 3,071. Dugang pa ni kailyan ginalauman na ang pagdamo pa sa mga magapauli sa probinsya bangod sa holiday season. So, ang nag-abot naman sang December 1 to 8 nga LSI, no, mga 2,000 sa sinilang Disyembre nagdako ang aton pag-abot. Sang 1 to 8 lang 2,443. And the ROF is 628. So by December 8 days pa lang may arrivals na kita nga mga 3,071 kay mga Negrense. Sa ibang pang balita, lokal wala sa kasiguruhan nga hindi na magbalik sa Negros Occidental ang mga badyaw nga ginpapuli sa Mindanao. Inagin pahayag na Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zepard Gerhard Kailian. Sa kay Kailian, may kinamatarong man ang mga badyaw sa pagbiyahe sa ibang lugar bagod makabig ini bilang nomads of the sea. Nga sa masami, nagabiyahe sa kay sa Baruto kag nagapangabuhi pagi sa traditional free diving. Dugang pa ni Kailian, wala na sa mga badyaw sa Negros Occidental base sa pagpangusisa sang social workers sa mga local government units magluwas lamang sa nakapangasawa o kung nakapamanas ng taga Negros kag diri na nagpangabuhi. Nagligad nga si Manas 136 ka mga badyaw ang ginbuligan sang gobyerno probensyal kag LGU sang Sagay kag Victorias para makapauli sa ila lugar. 105 sa mga ini ay nagpauli sa Zamboanga, 24 naman sa Basilan kag 7 ang sa Sulu. Hindi ko kita mapasalig, hindi sila magbalik next year, no? Generous ang mga taga Negros, no? So hindi ko ka-assure, no? Wala kita assurance nga mabalik sila, and then may right to travel muna sila kasi mga nomad sila, no? So under the constitution they have the right to travel. Hindi na sila mapunggan o kung magkatuloy sila for whatever purpose they may intend. Ang dugang pahayag ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zepard Gerhard Kailian. Sa kadapusan nga balita lokal, gina-consolidate pa sa DSSD Bacolod ang listahan nga ginpasa sa mga barangay sa syudad angod sa kadamuon sa mga gin-lockdown nga pamilya. Umpisa Setyembre 11 nga makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda. Sa idalom sang bayanihan 2, ang pamilya nga mayara sang COVID-19 positive kag naapektuhan sang lockdown sang sulod o kung sa sulod sang kapinsa 14 ka adlaw ang makabaton sang ayuda lakip man ang katupad sinibalay nga na sealed off. Ginehemplo ni DSSD Head Pasitatero nga makabaton man sang ayuda ang pamilya nga gin-lockdown sang Setyembre 1 nga naglawig tubtob Setyembre 14 bangod cover sila sa gihapon sang Setyembre 11 nga petsa. Padayon sa karon nga nagasinulod ang listahan sa mga barangay angod sa mga pamilya nga gin-lockdown sa talatapan sang DSSD. Kagugang panetaro ang sanggol ng panlungsod ang kinahanglan pa nga magpasar sang resolusyon angot diri kay kinahanglan pa nga aprobahan sang Bacolod Emergency Operations Center. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20. Sa ato mga ka-aksyon, kung ginapangita nimo, epektibo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Hello sa mga ka-action nga nag-monitor sa suwong nga gabi. Thank you so much, Gid, sa suwong man nga edisyon sa Aksyon Balita Evening Edition, December 9, 2020. Sa mga ka-action naton nga nagpadala na sa inyong mga mensahe sa kay Sir Alex Montesa, mayong gabi. Sa kay Martin Aliling, nag-monitor sa Imos, Cavite. Asiga sa kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, good evening man. Sa kay LM Muhar, regards to Wineth Colin. Sino isa? Kag tagadiin ka mo. Sige. Sa kay Wanvert ang Severino, good evening and stay safe. Ikaw man dira Sir Halong. Sa kay Rizali, mayong hapon dira sa imo. Sa kay Josette Magwad de los Reyes sa mayong gabi. Si kay Ma'am Yvonne Buecher, mayong gabi dan sharing from Germany. Thank you so much, good Ma'am Yvonne. Always good nga naga-monitor dan sharing. Si kay Ma'am Ramona Azero, good evening man. Nga naga-monitor dira sa area sang Barangay 35. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, good evening. Monitor ko na always. Sige. Salamat gid ma'am. Sa kay Mainet Rihon Jr. or ano yung mga pangalan? Junior? Mayong gabi Sa kay Ma'am Zat Alunan, good evening man. Kag sa mga ka-Energy Fans Club dira members, good evening dira sa inyo. Sa kay Presi nila from San Enrique, Dennis Tibor Roma. Sa kay Regentan Villalon Sambanua Sang Manapla. Sa kay Anthony Jones Havilio Siblano, dira naman sa may Kawayan. Diba? Gabalik-balik lang sila. From south to north, then back to south. Anyway, sa kay Virgie Alpinda, good evening Aksyon, Indayan, keep safe, and God bless you. Salamat, Ged. Din ako tuman. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Sige ayun na si Dennis. So, good evening. Monitoring here in San Enrique. Good evening to all members of Aksyon Radio Energy Fans Club and to Vice President. Special mention. Kay Anthony Jones Sabilio. Siblano. Siga, thank you so much. Ala ko lang yung Lucy mo batasan, Dennis. Lucy, unta ka. Palapit de. Kay Ma'am Rose Guevara, good evening and thank you so much. Sige, standby kita danay para sa aton pa dugang ng mga balita or sa aton nga national news.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:26. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal. I-validate sa karon sang Philippine regulators ang report sa nga ginaligar ang Chinese firm nga Sinovac naghatag sang suhol sa mga otoridad agud mapahapos ang approval sa pag-usar sa ila vaccines. Ginhimo ni DOH Secretary Francisco Doc III ang pahayag kasunod sang report sang Washington Post nga ang founder kag chief executive sang Sinovac nga si Yan Weidong sa tung 2016 nga court testimony nag-ako nga naghatag sang suhol sa regulatory authorities ng China sang balor $83,000 umpisa sang 2002 tubtob 2011 agad yung mapadasing ang approval sa ila vaccines. Ang Sinovac nga target nga mag-supply sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas ay nakakuha na sang approval sa Vaccine Expert Panel o CONVEP sa idaluman sang Department of Science and Technology. Ginpahayag ni Food and Drug Administration o FDA Director General Eric Domingo nga ang drug manufacturer o distributor ka gobyerno lamang ang magkapangabay sa ahensya para sa emergency use o emergency use authorization sa pag-usar sa vaccine ngayara pa sa development. Sunod kay Domingo, ang EUA wala nagakahulugan niya ang vaccine handa na for commercial use. Dugang pa na Domingo, ang Department of Health mahimo man nga maka-apply sa EUA sa baylo sang drug maker. Ginkumpirmar ni Trade Secretary Ramon Lopez nga naka-full isolation siya sa karon matapos nagpositibo sa COVID-19 ang ika-4 ni cabinet official nga natapikan sa virus. Sa statement, ginpahayag ni Lopez nga may exposure siya sa isa ka persona nga nagpositibo man sa virus sa tung Disyembre 2, 2020. Ginpasiguro ni Lopez nga asymptomatic ini kag wala na nagatag sang dugang pa nga mga detalye. Magluwas kay Lopez, nagpositibo man sadto sa COVID-19 sanday Interior Secretary Eduardo Anyo, Public Works Secretary Mark Villar kag Education Secretary Leonor Briones, apang sila tanan ang naka-recover na sa masakit. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginako sang spokesman sang Department of Interior and Local Government o DILG nga may delay sa pag-release ng sweldo para sa mga contact tracers nga gin-deploy agud nga mag-assist sa government response batok sa COVID-19 pandemic. Suno kay DILG spokesman kag Undersecretary Jonathan Malaya, nasulbar naman ang kaso kag ginpahayag nga ang delay tungod sa hindi kumpleto nga dokumento sa mga contact tracers. Patag ni Malaya, ang contact tracers dapat may land bank account, BIR registration, daily time record, kag certificate of attendance para makuha ang ila sweldo sa husto nga oras. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa aton balita international sports ka entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Para sa aton nga final it's the final countdown joke, just kidding lang sa kay Ma'am Teresa Di Roque. Good evening Action and shout out gali kay Darlene kag Edwin kag si Shopao. Si Shopao. Taga diin kamo gani ma'am. Thank you so much by the way. Sa kay SP Bawiin Mata Despi. Good evening everyone watching from Kuwait. Thank you so much. Sir kay Lito Sicondes nga naga-monitor sa Riyadh, KSA. Merry Christmas. Merry Christmas man dira sa imo sir. And advance Happy New Year sa aton mga ka-aksyon. So sige, thank you so much guys sa mga nagpadala sa inyo yung mga mensahe sa subong nga gabi. By the way, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening diri sa amon. Kung sa imo dira siguro aga pa nimo. Sige good day na lang kay para safe section an. Anyway,
Sa tanan nga nag-monitor sa liwa, thank you gid sa inyo yang nga pagpadala diri sa inyo nga mga mensahe kag sa tanan halong kita. God bless us all. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kagaron sa detalye sa ngaton balita international, ginanunsyo sa United Arab Emirates Health Ministry nga ang experiment coronavirus vaccine nga gin-develop sa Sinopharm sa China
Ang may 86% efficacy batok sa virus. Inibase man sa interim analysis ang human trial. Ang Gulf Island States sa Hulyo nagumpisa sa phase 3 clinical trials ang vaccine nga gin-develop sa Beijing Institute of Biological Product, ang unit sang China National Biotech Group sang Sinopharm. Sa tungbulan sang Setyembre, ang UAE ginaprobahan ng emergency use ni sa pila ka grupo lamang sang mga individual. Kag sa atong balita sports, nag-report na si three-time reigning NBA scoring champion James Harden sa Houston Rockets training camp subong adlaw. Kaupod si Coach Stephen Silas. Si Harden ang 2018 NBA Most Valuable Player. Kag si Harden ang unang mo niya gin-report nga nakapahigangot sa Brooklyn Nets para updan sa Kevin Durant kag Kyrie Irving. Si Harden ang absent sa unang nga 3 ka adlaw nga workout sa Rocket antes nga nagpaidalom ini sa COVID-19 testing bilang kabahin sa protocol sa NBA. Ginapaabot nga maka-practice na si Harden sa Rockets antes ang ilang pre-season opener sa Biyernes sa Chicago. Si Silas naman ang giningadlan nga bagong coach sa Rockets. Adam kasiman ang nakaligad matapos ang pagbago sa organisasyon. Kumpiyansa sa Silas nga makatukod sila ni Harden sa maayo nga pagtamdanay sa bagong season sa NBA. Kag sa aton balita entertainment, nakasulod sa listahan sa 2020 Forbes Asia's 100 digital stars ang pili ka mga sikat nga Pinoy celebrities. Sunod sa Forbes, ang mga artista na pili kag nalakip sa ginpagwa nila nga listahan sa mga tuig bilang Asia Pacific's most influential celebrities on social media. Ang mga artista ginalakipan ng Angel Locsin, Ann Cortez, Catherine Bernardo, Vice Ganda, Sara Geronimo, Kim Chu kag Marian Rivera. Sa Instagram page, nagpasalamat naman si Catherine sa pagkilala sa iya bilang isa sa mga napili nga digital stores. Ginpaagi naman ni Angel sa Instagram ang iya mensahe sa panibagong blessing sa iya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga mga balita. Nili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Desyembre 9, 2020. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon.